kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Mga badyaw pagkatagaan sa oportunidad sa syudad sa Bacolod nga makapadayon sa ilang palangabuhian pero tubtub lamang sa Mascara Festival. Pero ang pagpangayo sang limo sa dananon, hindi pwede kag hindi pagpasugtan. May report si Nico Delfin. Mulan pa sang Hulyo, amat-amat na nga nagdamo ang mga nagapangalimos nga badyaw sa mga dalanon. Gani kahapon, isa ka surveillance operation ang ginpangunahan sang katapos ang Department of Social Services and Development upod sa kapulisan. Sa Barangay 16, natultulan ang 3 ka mga balay nga ginaarkelahan sang 14 ka mga pamilya sang badyaw. Suno kay Pasita Tero, pabuno sang DSSD sa Bacolod, ginrentahan sa mga badyaw nga nagikan pa sa probinsya sang Cebu ang 3 ka mga puluyan agud man makapadayon sila sa pagbaligya sang alahas karon nga nagahilapit ang Mascara Festival. Taliwas ini sa nabato nila nga impormasyon nga may nagasapupo sa mga badyaw nga masamig ginabiyahe halin sa Mindanao para mangalimos sa tion sang tuigan nga selebrasyon sang syudad. Tao man na sila mo, pares man lang na nga may ati man diri, may Maranao man diri, no? And they are one of the tribes na nagkanto man diri. Pero sini ko ang hindi lang namo nagustuhan nga ara ang inyong kabataan kag inyong mga asawa sa streets begging for money or for whatever, no? Di nagadisturbo ka mo sa traffic kag basi kun makadanlog pada bata isang dalagan kag maipit siya, our responsibility pa. Istorya sang isa sa mga tiglawas sang badyaw. Napilitan sila nga mangita sang palangabuyan, bangod masami ginapalayas kag ginasakit sila sa mga lugar nga ila temporaryo nga natiniran. Tinda ko kung balik na gyapon. Dito di na ka makabalik. Mga na gusto ninyo dire, kay mga puutang mga tao dire. Dito sa inyo nagkatulong ka mo dito sa mga may Kalabanan do, ma'am. Tayo kami. Suno kay Tero, nakasugta nila nga tagaan sang oportunidad ng mga badyaw nga makabaligya tubtob matapos ang Oktubre. Pero hugot nga dumilian ang ila pagpangalimo sa dalan, ilabi na ang pagkulkol sa magagmay nga kabataan sa tunga sang dalan. may madakop kami sa kali ko. Ang gidya namon bata nyo. Dili niyo pag anong mga bata ninyo, seryoso ako. Dili ako nagalango-lango, hindi ko na pag-ibalik sa inyo bata nyo. Kunin ko. So, ang mga laki lang, maoy magpangita og trabaho. Kung gusto ninyo magpangita og trabaho, legit ba? Legit na trabaho. Ang DSSD pinagi sa anti-mendicancy team ang magapatigayon man sang profiling sa mga badyaw agud masiguro nga makabalik sila giliyon sa ila ginhalinan pagkatapos sang maskara. Karon nga may yara naman sila sa nasuguran nga palangabuhian, ginalauman sang ahensya nga sa dalayon hindi na magasto pang syudad sa pagkaon nila kag plete papuli. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.